anyos, ngayon ginpabudlayan antispatson bagod ini ang may mga lagoba. Pahayag ni Salazar padayon man ang investigasyon kung dito mismo ginpatay si Demetrio sa crime scene o kung ginhalid gid lamang. Naibaluan sa kalalaki nga nagkamotorsiklo ang naglabay sa lugar. Ang una nagtawag sa kapulisan matapos nakita ng ulo sa tungasang dalan. Matapos o samtang ang lawas ni ang yara naman sa higad sang dalan. And isa sa mga information din po na natatanggap natin na nagiging bugaw po siya or pimp doon sa may Golden Field. Sa ngayon po sir, yun yung tinututukan natin at kung ano po talaga ang motibo sa pagpatay po doon sa atin. Liwat na matian si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Patay na ba ang mag-asawa matapos ginluthang samtang nagapauli sa Pudok Sesco, Barangay Rafaela, Sulad sang Sagay, alas 6:15 sang gabi Sabado, Setyembre 17. Ang napatayang ginklala Sandayhana Grace kag Norberto Bocaling, samtang ginklalang sospetsado sa kay alias Nino Andrina. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ng pulis ang Major Roberto Injapi Jr., hepe sa kay City PNP nga ginsundan papauli ang mga mga sospetsado o kung sang sospetsado ang mag-asawa. Pagabot sa lugar, ginbuguan ni Andrina motorsiklo sang mga biktima, rason nga natumba kag didto na ginhimo ang pagtiro. Ginkumpirmar man ni Indiapi nga upod sa mag-asawa ang ilang bata nga 4 ka tuig nga wala sa kanuman nga pilas nga naagom. Nadakpan si Andrin sa iya balay bangod positibo ini nga ginklala sa mga testigo apang natungdan nang ginwala sa akusasyon. Sa karon preso sa custodial facilities ng Sagay City PNP si Andrin kag natalanay pa idalom sa Fardafen test. Samtang pagpangimo naman ang ginalantaw nga motibo sa likod sang krimen. Sa ibang pang balita lokal, 11,095 na kamay estudyante sa Negros Occidental ang natagan sang Educational Assistance Department of Social Welfare and Development kung DSWD sa sulod sang 5 ka Sabado. Sa datos sang DSWD Region 6 may 31,253 naman ang kantidad nga napanagtag na. Pinakamadamo ang nga nabaton ang amo ang estudyante sa kolehiyo nga may 4,979, elementarya nga 2,480, high school nga 2,051 kag senior high school nga 1,585. Sa kabugusan nga Western Visayas, 38,570 na kamay estudyante ang nakabaton sang ayuda kag 108,249,000 na ang kantidad nga napanagtaga. Nagligad nga Webes 26 milyones pesos nga pondo nga gin-download sa DSWD Central Office para sa nabilin nga duha ka Sabado nga payout ang napanagtaga. Pati gayon naman ang katapusan nga payout sa Setyembre 24. Nag-file si Councilor M. Ang sang proposed ordinance nga nagatukod sa Bacolod Drinking Water Quality and Safety Monitoring Committee. Ginpahayag ni Ang sa iya proposal nga dapat masiguro sang LGU nga ang nagginainom nga tubig sa mga water refilling stations kag iban pa nga water sources ang safe kag compliant sa national standards ng Philippine National Drinking Water Standards of 2007. Ginaduso nga ang alkalde magaserbe nga chairman sang komitiba, vice chairperson of BC Alcalde, samtang miyembro naman ng chair sang Committee on Health sa SP, kag iban pa magaserbe naman ang City Health Officer bilang secretariat sang komitiba. Ginaduso man sa probisyon sa proposed ordinance ang paghimo kag pagpatuman sang local water quality monitoring plan. Ginaduso ang 300,000 nga pondo sa pagpatuman sini. Nagpangabayang sangguniang panglungsod sa Bacolod kay Mayor Albi Benitez nga magpatigayon sa inspeksyon kag test sa potability sang tanan nga water refilling stations sa sulad sa Bacolod. Ining base sa aprobado nga resolusyon sang konseho nga ginaduso ni Councilor M. Ang. Nasaad sa resolusyon nga ang pagpapanaog sang closure order sa mga matukiban nga nagabayular sang Presidential Decree 856 o ng Sanitation Code of the Philippines. Ginpahayag ni Ang nga may nabaton ini nga pila ka reklamo angod sa eksperyensya sang pumuruyo nga nagsakit ang tiyan matapos sa ginom sang tubig sa pila ka water refilling station sa syudad. Para sa konsehal para masiguro ang safety kag magproteksyonan ang mga Bacolod noon, nagakaangay lamang ang magpatigayon sang inspeksyon ng sanitary inspector sang Bacolod City Health Office kag magpatigayon sang test sang potability sang tanan nga water refilling stations sa syudad. Madumduman may 9 o konsyam ka mga water refilling stations sa syudad sang Iloilo nga ginpasira matapos ang outbreak sang acute gastroenteritis kag kolera.
Sa iban pa nga balita lokal, ginhold up ang duwa ka mga delivery personnel sa Purok Paraiso 1, Barangay Talok, Sulad sang Bago, pasado alas 8 kahapon sang aga, Setyembre 17. Ang biktima among sales agent naging kilala kay Eduardo Ondoy, 46 anyos, kag residente sa Purok Mabinoligon, Barangay Sagasa, Sulad sang Bago. Si Ondoy ang sales representative sang Philippine Morris Fortune Tobacco Company Incorporated. Sunod kay Police Major Master Sergeant Mark Anthony Luto ang investigador sang Bago City PNP. Yara sa isa ka tiyanggi sa Ondoy kang ang iya driver nga si Antonio Parcon, 55 anyos, ang ginhold up sang riding in tandem. Ang mga suspetsado ang armado sang wala pa matumod nga kalibre sang armas lutang. Nakuha sang mga hold upper ang 25 pesos nga kwarta nga koleksyon nanday Ondoy. Dugang paniluto pinaagi sa Rodge Gallery na kilalaan ang isa sa duha ka mga suspetsado. Ungod naman nga wala giningadlan sang kapulisan ng suspetsado samtang nagapadayon pa ang hot pursuit operation. Naibaluan Hunyo 15 sa ginhold up man sa Ondoy kag nakuha ang masobra 20,000 pesos nga binta. Liwat kay ginabinta sa karon. Sunod diri kay Luto, ginahulat pa ang desisyon sang kompanya kung bala magapasaka sang kaso. Sa pinakauling nga balita lokal, iwat nga ginapasidunggan ang 14 ka mga soldado sa 62nd Infantry Battalion nga ginahatag ni Major General Benedict M. Arevalo sa Philippine Army, ang commander sa 3rd Infantry Spearhead Division sa headquarters ng 62nd IV sa Barangay Libas, Isabela, Negros Occidental. Magugmaan sila madinalagon nga combat operation batok sa Communist Terrorist Group. Sunod rin kay pasaporte, iya lamang luyag nga tagan sang pagpasidungog. Ining mga militar nga nagbuwis ang ilan mga kabuhi, lamang masiguro ang kahilwayan kakatawayan sa labukid nga porsyon sang Negros Oriental. Aksyon Radio Philippine Standard Time na 5:58 na, inyo nabatian na nagapanguna ng mga balita lokal. Sa mga balita nasyonal, PBBM nagbiyahe na padulong Estados Unidos. DSWD plano palawigon ang paghatag sang educational assistance. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita national sa pagbalik sang Aksyon Balita Sunday Evening Edition. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Aksyon Dale,
COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong mga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong mga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching, agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ila mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, Aksyon Radio Philippine Standard Time na sa 5 na sa detalye sang nagapanguna nga mga balita nasyonal. Ginpahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga iya talakayon sa ika-77 nga sesyon sa United Nations General Assembly ang handom sang administrasyon nga economic recovery, food security kag agricultural productivity. Sa departure speech anti-sagbiya para sa New York aga sa Domingo nga adlaw ginpahayag sa nga mga deliver sa national statement sa Setyembre 20 kundiin ginapaabot nga ipahayag ang ginalauman sa Pilipinas gikan sa United Nations kag ang ginahimo sa Pilipinas nga kontribusyon nga mapasanyo ang international relations. Sunod pa sa Presidente, iya ipalayag ang vision in people-centered development paagi sa pagpasiguro sang commitment sa Pilipinas sa mga ideals sang UN paagi sa mga tikang nga ginahimo para sa peaceful sentiments of disputes and international law. Dugang pa sa nasambit nga trip magatambong man siya sa pila ka mga bilateral meetings, business engagements kag makikita sa Filipino community sa United States. Si Marcos ang magabalik sa Pilipinas sa Setyembre 24.
Ginatanaw sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ang posibilidad nga magpanigayon sa one-time extension sa educational assistance distribution sa pihak nga natalana na matapos ang 6th-week nga payout sa Setyembre 24. Sunod kay DSWD spokesperson Romel Lopez, ang extension na nagadepende sa available nga pondo gikan sa 1.5 billion pesos nga ginpain sa gobyerno nasyonal. Dugang pa dakong posibilidad sa additional payout bangod may nabilin pa nga mga pondo sa DSWD. Tubtob Setyembre 17, nataga na ang 414,482 ka mga estudyante nga masobra na sa target sang ahensya nga 400,000. Naglambot naman sa 1 bilyon ka pesos sa total budget ang ilan na panagtag kalabanan para sa mga kolehiyo, vocational at elementary students. Palayag ni Lopez kung madayon ng one-time extension, hindi na nila pagabuksan ang online registration. Madumdumahan ginpauntat ini sang ahensya nagligan nga simana bangod hindi na masarangan sang ila sistema ang kadamuon sang naga-apply. Nagpagwa kag nagperma sa joint statement sa Jeddah kag Riyadh sa Department of Migrant Workers Secretary Susan Ople kag Saudi Ministry of Human Resources and Social Development Minister Ahmad bin Sulaiman Al-Raji kag iban pang opisyal matapos magsugtanay nga mag-isa sa tikang para mapapos ang disente ka produktibo nga trabaho sa mga OFW subong man masiguro ang proteksyon sang ila mga kinamatarong. Ini may angot sa liwat nga pagpadayon sang deployment sa mga Filipino workers sa Saudi Arabia sa Nobyembre 7 pagkatapos sa malawig nga diskusyon sa tunga sang delegasyon sa Pilipinas kag counterpart ni sa Saudi. Sunod kay Ople ang kasugtanan magasiguro sang maayong nga relasyon sa duha ka pungsod pagabot sa labor force sa diin magkabenepisyo ang mga Pinoy kag luyag magtrabaho sa Saudi. Liwat naman ginaengganyo sa Department of Health ang mga Pilipino nga magpa-booster shot kontra COVID-19. Sa Setyembre 12 nga dato sa Department of Health, 72.8 na ka mga Pinoy ang nakakompleto sang ila primary COVID-19 ang vaccine. Masobra 18 milyones naman ang nakabaton sang first booster dose samtang 2.5 milyones ang nakabaton sang second booster dose. Target sang ahensya nga sa una nga 1 kagatos ka adlaw sang bagong administrasyon makapabooster shot ang 23 milyones ka mga Pinoy. Apang bagon sa jutay nga lang ang nagpabooster, 70% sang eligible population ang target nga pabooster antes matapos ang tuig 2022. Sunod kay DOH Officer in Charge Dr. Maria Rosario Vergere nga sa piyak nga ilang inalantaw nga mapatapos ng pandemya magapabilin sa gihapon ang COVID-19 virus. Ginpasirada naman sa Department of Interior and Local Government kung DILG and Philippine Offshore Gaming Operators nga establishmento sa Angeles, Pampanga bangod sa ginaligar imbolbado sa human trafficking. Sa pahayag sa DILG ang Lucky 99 Outsourcing Incorporated nga makitaan sa Philam Friendship Highway kung sa diin na rescue ang 43 ka mga Chinese nationals nga ginkidnap ang ginsirad na umpisa Sabado nga adlaw. Sunod sa DILG, 40 kaiban pa ang na-rescue kag nagpangayo na sang bulig sa Bureau of Immigration agud ma-check ang ila nga mga visas. Damlaglagin pahig sang DILG, Philippine National Police, Philippine Amusement and Gaming Corporation, Department of Justice, kay National Bureau of Investigation nga mas ginabantayan nila ang POGO bangod sa mga report nga involvado ini sa kidnapping incidents. Sa pinakauling nga balita national, arestado ang isa ka lalaki nga nagabaliga sa GCash registered SIM cards pinaagi sa pagpakig-angot sa Globe Telecom sa National Bureau of Investigation, Philippine National Police, Anti-Cybercrime Group kag National Telecommunications Commission. Ginkilalang sospetsado kay Mark Deo Antang, taga Camarines, syudad sang Caloocan, nga naaresto matapos ang entrapment operation sang otoridad. Nadakpan ang sospetsado nga nagabaliga sa Globe kag TM nga SIM cards nga may verified nga GCash accounts. Nagapangatubang si Antang sang kaso nga paglapas sa Section 4 sa Republic Act 10175 o ng Cybercrime Prevention Act nga nagasaling nga makabig ang cybercrime offense ang misuse of devices. Nagpasalamat si Globe Group Chief Legal Counsel Froilan Castelo sa National Telecommunications Commission sa pagpamuno ni Commissioner Gamaniel Cordoba. Subong man sa NBI kag PNP Anti-Cybercrime Group sa ginpatigayon nga operasyon. Aksyon Balita Sunday Edition sa Aksyon!
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 11 na. Good evening kay Ma'am Ana Sinoro. Good evening mandara kay Sir Limuel Yapa. May gabi sa tatalan nga mga ukod yung matag palamati nga naga-monitor pinagi naman sa itong live streaming. Kag inyo na batiyan na kabugusan nga pagpangalagad sa Aksyon Balita Sunday Evening Edition, Domingo kitang adlaw sa Setyembre 18, 2022. Standby na sa mga masunod nga programa sa Aksyon Radio Bacolod. Sa nabata ko naman ang inyong atag balita, Aksyon Jan Diaz. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.